This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Yara, nasa 40% ang populasyon sa Iloilo City ang nakapa-booster shot bato COVID-19. Ini ang ginkumpirma ni Dr. Roland Fortuna, Assistant City Health Officer sang Iloilo City Government. Suno kay Fortuna kung pahat-pahaton ang 40% ka nakapa-booster, 38.90% ang 60 years old above, kag 0.30% naman ang pediatric patients o kon mga kabataan. Dugang pasang natungdan bukas ang mga district health centers sa syudad sa Iloilo nga magbaton sa mga luyag magpa-booster shot kag posible man nga magpatigayon sang house-to-house vaccination kung kinahanglanon. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera